Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Minutos nakaligas atak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong gabi na naman. Sinawat na good evening. Magandang gabi. Maayong gabi sa tarantaran nato sa mga ka-aksyon Luzon, Visayas kag Mindanao. Ari naman kita sa Martes nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol. Ang matadalonggan botkon kag baties sa kagabihon. Masurusobray sa kaoras kapag gahanot kag paggabirada naton sa mga balita ang mga isyo nga naga-apekto
sa pangabuhi sang tao, sa ekonomiya, kagdalagan sang ato sinipinalanggang probinsya nasyon. Ang mga on-the-spot report aksidente kung anuman nangasay sa mga hitabo. Dalon sa nga sa nga panatunturan sa inyong ogsaran kag sa inyo sa nga palamatinan. Pagi sa ato sa mga aksyon na unit reporters, pang Martes nga edisyon sa nga inyo sa nga panatunturan inyo ka-aksyon tub sa takdang alas 11. Aksyon na Marlon Hervaya at your service. Kaya nasang kasisidmon mga ka-aksyon hasta sa mapagkanin na gabi. Nagturutambwa kita kag naglili kita dara sa Gwaho. Kaya nasang kasisidmon nagtupa dara sa Bacolod ang masyado kanipis. Nga turutalithi nga kon kaisa pwede man matawag nga dabu-dabu. Mayopod nga hangin nga matulutugnaw. Tulutalit hilani pero kunang ulo sang tao wala sang kalo, wala sang hapin, mabasagid. Sila binigid sa mga kolokalbuhon na. Mabasagid labi na kung malawig-lawig ang panglakaton sa dalan. Nga inang wagi bala sang inagyan nga pasilungan ho. Nabasagid pati tingkoy, alimpuduhan kagagtang. Preparar proteksyon sa inyo sa nga lawas kung magwa ka mo sa tiyon sa kakabihon. Tagod magluwas sa katugnaw nga mabatsagan. Tulpilang nga nagatupa ang talithi kag dabo-dabo. Ang kalaban nga mga tao diri sa Bacolod, partikular sa downtown area. Kung na magtabok mga ka-aksyon, nagdagon-dagon gid. Mayara man nga nagadulod-dalagan lamang. Para nga hindi tanto mabasa. Bangod sa kulba, subong nga nabatsyagan. Sang tagsa-tagsa. Plus may kabudlay pa. Kagatuman ka delikado. Nga gina-esperensyahan naton basta kamo ang magsiburo, magsingo-singo, magtulotang suang ilong, inang kataro tarangkaso hinat kulibra, kag sakit ang ulo, amuning mga hindi maayo ginabatsag sa tao, nagpwede kag gani maka-aksyon mga sintomas ang COVID-19. Ang COVID-19 na musubong ginakilala na bilang pinakagamhanan nga sahi sang masakit sa kalibutan. Wala sang sinuman nga makaluwas basta siya makatraka kag sumulod sa lawasan tao. Importante sa gyapon mga ka-aksyon ang pagsunod ta sa health kag safety protocols para malikawan kag hindi madugangan ang pagsaka, pagbutsog sang kaso sang COVID-19. Sa ngalang sang regular nga Anchorman Action Eric Magbanwa inyo ka-aksyon. Action Marlon Hervaya. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Naginom kita sang tubig parang makakasto. Rin naman ang nagalupad-lupad lang gamay-gamay sa tubang ko. Sumunod kasi considering aling ngag-ngag. Ano kasahay sa insekto naman. Ano ba na ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa bayan sa nga balita lokal? Ang pinakaginaistoryahan sa karon nga balita, amo ining ginapatihan nga abduction kon ang puwar sa nga pagkuha, pagpasunod, pagpasakay kag pagdala sa isa ka persona
Sa Purok Margarita Barangay Abonan, Bago City, Negros Occidental, kainasang aga ang pagdala sang mga bulubanta, 4 ka mga tao sa sining biktima nga si Johnson Siervo Garfield. Garfield ang galing nga apelyidos ni. Hindi kay Garfield, kundi Garfield, F-I-L. Andi gini sa nakita nga identification dito sa eksena sang krimen. 32 akon mayaraman report nga 33 anyos. Taga Purok Puensitia, Barangay Araan, La Carlota City. Pero mayara sang balayman sa Banwa sang Kawayan. Ang kakulba sulong sang pamilya ho. Ara gyapon nagapadayon. Bangod hasta subong wala gihapon may banawan. Kung diin gin dalakag konsin o ang mga nag-abdak sa biktima. Man may lalisay una nga nagaluntad mo nga sa ring biktima ni. Kag sang mga tinuga nga nagdala sa iya. Basi pa man lang sa mga nag-abdak na bla. Kung nagapamati ka mo sa nga palatuntunan, aber pa pulo pamatsyag man ka mo. Para mabalanta ko na ano ganyang rason, anong sala siring lalaki ni, nga naglabot kay spunto nga puwarsa siya nga dalon. Abduction or mayaraman tinaga nga kidnap mo. Kidnap man akon na abdak makaaksyon ang importante. Mabalaan kag hindi na balabaduguyan. Ang ganang kaso ni dapat marisolbar. Matumod ang mga nag-abdak kag maluwas ang ining biktima. Samtang balita pang PNP. Balita pulis. Good news ni para sa aton nga makulod nun kag sa mga Negrosano ni. Bangod isa ka Ilonggo nga tumandok sa Bacolod City. Kumo nag-auyat sang mataas nga posisyon sa PNP. Ang balita makaaksyon nga ang pagpasaka sa ranggo opisyal na nga ginanunsyo subong adlaw. Andi mamalipod sa ato sa mga kaaksyon nga ang nagaservis sa bong spokesperson asang Philippine National Police na si Colonel Roderick Agustos Alba, promoted na sa ranggo ang Brigadier General. Ikaw maduduman nga sa Oktubre 1 lamang, nagligang nga tuwig 2021. Sang ining si Alba ang nagsugod ni bilang PNP spokesperson. Sa morning time ang nagatindog bilang pamuno sang PNP. Amo si Guillermo Eliazar mo, no? Sang saning Oktubre ni ho, tuwig 2021. Ang ranggo nga pulis sa Colonel sang una, sang wala pabalagin na ligwat ang ngalan sa ranggo sang PNP, ranggo sang pulis bla. Basta gani pulis sa Colonel, ang tawag sa to Police Senior Superintendent na siya. Subong si Alba may ranggo na nga Brigadier General. Inasandig sa rank classification sang PNP subong. Hindi nila lahog nga posisyon sa bayan sang PNP mo. Pagsiling ka Brigadier General, amo na sang ikaapat. Ikaapat sa pinakamataas nga ranggo sa bahin sang PNP. Lakin mo yan, no? Ang una kag pinakamataas, siyempre, ang Police General. Si Police General Carlos Wong. Among pinakamataas nga leader sa nga PNP. Si ining kay Sir Albani, Brigadier General, ikaapat na lang sa pinakamataas. Ang ikadua makaaksyon ang sunod sa Police General. Ang sunod na, siyempre, Police Lieutenant General. Nagadasunda ang Police Major General. Nagsunod, di amo ning ranggo ranggo subong ni Sir Alba nga Brigadier General. Isa ini kabakabig dako nga dadangatan ni Alba
sa madugay man nga pagpangalagad o kung pagserbiso bilang otoridad. Hindi man basta-basta ang mga inagihan ay ang mga ginuyatan nga mga posisyon ni Brigadier General Subong Roderick Alba nangin miyembro sa PNP Academy Class 1992, ang nag-Deputy Director sa PNP Information Technology Management System, ang nag-Officer in Charge sa Negros Occidental Police Provincial Office, sa NOC PPO, nag-Provincial Director pa sa Iloilo Police Provincial Office, naghepe pa sa Regional Operations and Plans Division sa Police Regional Office Western Visayas. May rason gid man nga pasakaan ranggo niya. Kag may rason gid man nga maging spokesperson siya sa PNP. Talented ni nga PNP si Alba, kay nabatian ko ni sa Sandria pa sa pangalagad sa Negros Occidental kag Bacolod. Nami ni sa Action Elmar magkanta, no? Ini si Alba. Nami ni tingog ya. So sa kaya Police Brigadier General na Subong Roderick Agustus Alba, Pangibulahan, congratulations! Alin diri sa Action Radio Bacolod, alin sa mga Negrosanon kag Bacolod nun, good job kag good luck! Alas 10 Ono Action Radio Philippines Standard Time. Kuhiton taray ang balita nasyonal, abisan isa lang. Ngaman kay importante ni ho nga balita ho. Balita ini angot sa mga tao nga wala sa opisyo kundi ang pagpameke para makakwarta. Hindi sa Bacolod ko maduduman yung mag-action. Kagabi lamang may mga nadakpan to nga nagaobra peke nga vaccination cards. Subong ara preso. Kag nagalibog pinsar nila, ina ko nagapalibog yun man. Sa paginulsol, ina ko naginulsol good man. Kan mga patinggilan. Balaan na gid nga hindi pwede kag illegal, sigihon gid. Kundi nakita nyo gid ang inyo ginapangita. Ang ginatawag nga tikman kag Merise. Ang balita subong sa bahin sa nasyonal, ari peke na naman o. Pero hindi niya vaccination card sa pareho sa nadakpan ka sa Bacolod kagabi. Kundi peke nga paracetamol tablets. Uso biya subong tarangkaso, uso subong hilanat. Ara gyapon magalinusot gyapon nga peke nga mga bulong ho. Peke nga paracetamol tablets. Natukiban kang nakuha sa isa ka delivery driver. Anong plus natin? Sinugo naman niya ay. Wamo naman niya ay. Delivery mo, basta isinugo naman eh. Ang bili maka-aksyon sa na-recover sa iya, 10,000 pesos. 100,000 pesos. Medyo hindi gidman tanto kadako ang kantidad o kon balor. Pero kon wala madakpan, lindi mo naman tani ka mga utok ho. Ulo, kag lawas ang tawong basi nagkirig-kirig mga bagong spike. Ang report sa polis nagasiling naka-arestar sila sa delivery rider. Ang inalianan sila may isa kataong amo na biktima nga binalagyaan sang peke nga paracetamol dito sa may Caloocan. Nagreklamo siya kay matapos niya nga tumaron ining paracetamol nga ginbaligya malang sa iya sang naga-deliver or delivery boy natabo ng habal ya sa ring lawas. Ano siling sang biktima sa pulis siling nga sir napilitan ginako nga baklon na lang amo sa ring bulong bangod ang mga branded subong nga paracetamol wala na stock. Yawan ko sir pangita kung diin nga butika, diin nga parmasya, diin nga drugstore. Pwede ko makabakal sa ning paracetamol niyo nga branded. Bangod out of stock sa mga local drugstores.
Isiling sang biktima, way na ko sir sang choice eh. Kundi baklon na lang tong paracetamol, nga gintanyag sa akon sang motorcycle rider. Kaya nagalain ng pamatsyag ko. Ginpalitikan of course sa mga kapulisan kung paano madakpan eh. Ginplano ang ginatawag nga test buy. Muniya, bilib ko niya sa mga pulis nga muni. May balaya sa ngitsi-buritsi, dasig bilang pag-aktuhaw. Kundi positibo. Para pulis yung maka-aksyon yung damo pa itsi-buritsi. Pabawasan pa. Ang pulis nga tabaran. Kaya bilib ko ni mga aksyon ito sa may kalaukan ho. Sige na, ginplano ang ginatawag nga test buy. Daw by bus bla. Pakuno-kuno bilang manugbakal ang ila sa ginasugo na or mismo miyembro sang otoridad kang kung maaktuhan kag nagadahugid aristohon di amo ni makakson gin kasa ang ining test buy kag ang delivery rider nga binaklan nila ti wagid makaluwas nagmurarat kag ng baludlo matayay na nagbakal sa iya otoridad na gali. Sa ginusisa ang bulong nga ginabaligya. Diyos ta, peke ang lot number. Di mag-amon ni ang bot sa lingon kung peke ang number. Ano nga sahi sa tawag dara sa bulong number? Abot sa lingon sa natin wala ginhimo sa authorized manufacturers. Picoy. Plus, ang ginatawag pagid nga security marks bugos man. Dinayahan ginhimo ni man. Yan nga sahi sang bulong man. Dalong kahoy santol o kung sa dalom sapa. Ang naghanot sang operasyon, ang mga katapos sang Northern na Police District dito nila sinigin kasa ang operasyon sa sunod sang Quezon. Nabala ka damo sang populasyon sa Quezon. Base ko na po damo to sa mga nagatrangkaso, nagalain, matsyag to mga tao to. Nagahihilan na to. Kung nangarigto nila sa naging agin palapta ining peke nga bulong makaksyon para sa tamol. Kundi gin pusasan ang suspetsado nga delivery rider. Amo ni sa deliver makaksyon sang 100,000 pesos nga balor. Ang peke o kung ginatawag counterfeit paracetamol tablets. Ang pathag kag palusot sa ng suspect ni siling nga, sir, nagdeliver balang ko, sir. Siling bulong, sir. Halin ni sir sa supplier, sir. Pwede nga tuod ang ginahambal siling suspitsado. Pero pwede man nga palusot ikag binutig bangod nga dadakpan na. Pero nga to sa nga palantaw sa nga magkakson basta gani manugpameke sa produkto, sindikato na. Di basta gani sindikato, kabalugid na kung anong ila sa nga himuon. Kung malang-alang ka madakpan. May mga iniyak kag may mga tikang na sila ginhimo da. Na hindi sila makilalaan, hindi sila madakpan, hindi sila makasuhan. Kung yung sindikato mo. Pero kung tanda kag pisan lang dari ang mga otoridad, pareho sa rin kapisan sa mga pulis sa Caloocan nga dasig magpatihaw sa test buy kung mga amo lang pisan sa pag-usisa pag-id-id kung pagpisa-pisa sa ila sa rin investigasyon di ka magpati kaya hindi madakpan sa likod sa rin pagpameke niya sa mga bulong ni madakpan kag makilalaan gini daw. Ang simple lang nga panugyan sa PNP publiko sa tanan nga rin responsod sa Pilipinas. Siling sang pulis na agwan talak mo anay sa paglinya kung labagin man ang linya. Sa drugstore, sa babakal sa bulong, ay di man sabong ang mga over-the-counter mo. Nga bulong, imbes nga magbakal kuno kamo sa hindi otorisado, nga manog baligya, timot silingon, kung magbakal kamo sang bulong, dapat sa otorisado nga botika, parmasya o kung drugstore. Pero ang pamangkot dari sir muni. Ang problema subong muni. Wala gani sang stocks. Bangod ang mga
hakugan, ang mga dahak-dahak, ang mga sungak-sungak, dalok-dalok kag wala sang kaburusgan nga manegosyante, pulo pasensa sa mga tinaga. Pero tiyan mo na dapat tawag sila. Pila ka mga negosyante, kapila ka mga supplier, kinahungod man nila tago ila sa ningas taxi. Tangod na balaan nila nga nagsaka sa mong presyo. Pamintaha ang panawag sila pagpanghingalit kag pagpamintaha. Wala to nila anay na nga magdako na gid ang saka sa presyo antes ipagwa sa merkado para dako ang ganansya kag tiba ang kwarta. Batasan nga portero. Para nga tinuga naman nga mahilig magpameke bilas ang produkto da, aber. Abay pa nga sa pagpangilat subong nga nagamgoom nga danang panahon. Ang una nga kilat sa inyo maigo. Kagkabay pa, takon kamo naman ang maglain ang pamatiyag kag nagakinahalan sang bulong. Abay pa nga manimalasan kamo nga inyo sa mabakal, peke man. Para balaan nyo kung anong epekto sa lawas nyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Sige, 11 minutos nakaligas sa tak ng alas 10, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kulo kamusta hunta na? Ang sitwasyon subong sa pila ka mga dalanon sa sunod sa Bacolod. Curfew nga po na sa Bacolod City magka-aksyon ha. Alas 11 ang tak na dugay-dugay. Kag liquor ban na alas 10-11 na. Ang liquor ban alas 10 maka-aksyon tubto alas 12 sang odto. Pwede lang makabaligya kag makainom. Basta social distancing lang. Umpisa alas 12 sa odto, tubto alas 10 sang gabi. Sa Patrol with Action, Jan Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Action Jan, kamusta ang Bacolod Subong? Please come in. Ari na sila Action Mar. Ari na ang nagapaninlo sa dalana. Wow. Maini kititimpa no po blasla. No, mang limpyo na sila. Hindi na nila pag-ulaton pang alas 11 ng gabi. Antes sila magbira-bira paninlo. Kay ang sagbot nagatipon. Sa tupad ko di kanino, may nagapangkay-kay di isang basurahan, no? Ang mga ginaguro, ang obrabla mga kabataan lang iban, nga wagid na makaon, ti mang ukay na nandi ka mga basura. Kaya man yung brother yun, magulang umigit pang himos, din mga basura. Kay may panakot, no? Way pa di kalibot nung, no? IPM, no? Way pa ko ng Balong Vicente. Huh? Way pa di ko ng kalabay ang IPM. Oy, tiga di ng IPM, man. Basi bala galagaw pas lao. Alas 11 pa, no? Alas 11 pa, may schedule, man. Oo, pwerte, mas nagali kay may oras, mas sila yung sanos, di malibot, no? May man ako may oras, sila basta hindi lang nila malimtan. Ang maglibot, kag manghakot sang basura. Kay tikinang nila aksyon manghakoton ang basura sa Bacolod. Mayang gabi sa tutaran nga mga ka-aksyon, na itong lakalangitan, do kabugnaw, gidya sa atong nga panahon, no? Amaning nami, aksyon may, basta mabalubugnaw, ganing panahon, na nami, ganing iban, kiti magapo, pulupaw na yun ay ka, sulod sa mabalay, pay mo, nung karabi, kung nila pwede mo maubray, galing kay kunari ka naman sagwa, like, Brabis Patrol, ibot kami date. May damo ka makitando, hindi ka nagulog katulog, ha? May nagaragong-rong ang mga salakyan, kung ano na makita mo doon sa dalanon, ikong kaysa, yawang gani, kay di kagahod nyo ran sa mga pito, di ka salakyan, no? Ang importante, sige po ng Sunmar, ang ilang checkpoint pala. Kinakibot kami sa may abuanan, Tubladampe, may harap at naka-install ng daan or kan-establish nga border checkpoint. Naradang iya naka doya ka Bacolod City Mobile Force Company, naka-on standby na ilang checkpoint action man. Kinanabang ito namon si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Force Commander, di ba? Nga siya ito nagpanguna kay timing, nagpabanan kami. Naglabay namon, may mga kapulisan kidra sa checkpoint. And lalabot sila, may haraman sa sumag na dampi. Wala na ako sumagabla ang permina mo ginabastaan sa oras ng pro-pandemic ito ngayon maglabay kami sa una, may harap pag ginada. Na may nag-on standby direction man ng mga kapulisan. Subong sige-sige man ang ilang paglibot pagpatigayin sa checkpoint.
Kabalo ka mayo, ginig ka may mga tsuro checkpoint, kay para at least blockon kinanglanon, magresponde sa isa ka kaso, sa isa ka insidente, kaya mapos, no, para sa ton ng mga kapulisan, nga makaresponde action ma. Di mayo man to kay nakita na muna. Kaya ti datig man sila magkadto sa area, magresponde sa mga kung may mga kinanglanon, dira, at isa post magtawag kung may mga aksidente, may mga incidente, action ma, tapos nang sila tawgon, kaya lang sa within the area, may maka-responde kila yon. Diba nang advantage kung kaisa, kung may mga true checkpoint ngayon mong, kay haparapos bala sila. Pero, sumang gabi, kung diri ka sa San Juan magtulok, San Juan, Araneta, ang jeep do jutay na lang, damo pag ito tricycle, kag e-bike, gabi na lang sila ga-operate, no? Gabi na lang sila ga-biyahe. Paningwa, maning iban, para makagulugan-ganar lang lang. Gabi na lang sila magagwa mga tricycle, pero hindi sila allowed, kaya ipanawagan na sila kolorom, bla? Kaya hindi na pwede, di along the highway, like Araneta, San Juan, wala na gina-allowed diri, pero kung gabi, makita nila nga kaligwa, nga wala may nagapanakop, nga traffic enforcement, kaya nga agaw mo ng iban. Nga agaw na lusot diri, amo ning ilang obra, para makapulo pangita, masula ilang palangitanan. You know, kabalo man kita, sa unang lingkod sa December, gaanaw ang mga tao, sumporte ka jutay sa mga tao, sa mga mall, nabisita kami kina sa mall mo, diri sa SM, mo ba na mo nun, tabo man, pero do ilisipon ang ari sulod sa mall, do wala masyado tao, iban guro do natamaan, kasi guro sa naglabay nga Desembre, wala action naman may na tipon, itob-tob nga wala kalabot sa Enero, hasta lang to sa Desembre, kung ano man builo, liwat ni, no, mga kung ano man sa builo, Mayo. Okay, para maka-enjoy naman sila sininga December action mark. No, Mayo man na, sa iban nga nagalibot-libot, nagyapon, inay lang kay damo subong salakyan sa Dalanon. Basi bla may maano ka na karon kag aksidente kay inay lang sa pagpadalagan, kay baka ramo damo gid action mark pinagusto lang pagpadalagan sa ilang salakyan bla. Like diri sa area sang Lacson, no? Versus ang mga gamaneho sang motorsiklo, inay lang kamo di gid magpinagusto dira pagpadalagan sa area sang Lacson kay kadamo sa mga salakyan. Isa ga kakibot lang galusot sa piyak mo. So kung ara ka na da sa Lacson area, hindi ka da magpinagusto pagpadalagan kay kadelikado sa sitwasyon sa mo mismo nga lugar mga ka-aksyon. So dapat ublahon mo, inay ka lang sa pagbiyahe. Kay kung inay ka lang sa pagbiyahe, ti ula gid lang disgrasya nga matabo aksyon no? Kag ti of course hindi ka gid ma-aksidente. Kaya tiyan mo nang ginaulat naton dre nga dapat wala sa may ma-aksidente sa Dalanon. Kay the moment may aksidente sa Dalanon, tibod lagid para sa aton nga maka-aksyon, no? Anyway, maka-aksyon diri sa aton ginakapsangan, like diri sa Lacson nga area, makita naton diri may ginakayo, diri galing nga dala, no? Sa aton lang tagpalamati, kung diri ka maglusot sa Reneta, then ma-right turn ka mo para Gatuslao, hinay lang ka mo kay duwa ka linya diri sa dalan, ongoing pa diri lang curing period ni Goro, ay pag nagtig-ang semento, ginabutangan pa diri sang baral maka-aksyon, base blame nyo mabungguan. So, hinay-hinay lang din. Kaya para hindi mabungguan maka-aksyon. Malikaw sa aksidente sa Dalanon. Anyway, so pa mo ng pinakaling ng sitwasyon sa palibot sa sunod sa makulot sa mga kagalian sa nasiling ko na. Atong kalangitan, medyo magulugal umon, pero daw lagi man sansa sa pag-ulan, subong nga kagabiyon. Live report, gikan sa patrol ang taglibot sa makulot aksyon John Diaz, kanagasiling sa tatarang maka-aksyon. Sa rin ka mga bahing sa Pinas, labaton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat aksyon na John Observation report sa patrol with aksyon na Nixon Tahom. Sa bahin sa mga balita naman, National News Center aksyon na ang defensor base ng Duay. May mga mag-sinigabo nga balita national ara si aksyon ang defensor. Sa ato sa nga pagpanumbalik ang reports na sa aton nga mga aksyon na unit reporters naka-standby na naghahanda na sa pagbuliya na. Aksyon na patrol magabalik pagkatapos kailangan sa standby. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Okay, diri kita sa mga live streamers ato sa nga Facebook Live, live streams ang Aksyon Radio Bacolod.
Joshua Christopher Bilas, mayong gabi. Jocelyn Limon Dispoho, mayong gabi. Kay April Joy, Buena Flor Gaston, good evening. Watching from Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob, more power. Thank you, Gid. Rune Kagalawan, good evening. Rama si Pretty Mahilom, mayong gabi. Myler si Kinya Kanyete, listening. James Hisolgon, good evening, watching from Purok St. Vincent, Barangay Alhis, Bacolod City, more power. Salamat. Si Aprik Mandi Uya. Agnes Cosio Makilan Patricio, mayong gabi man, watching from Imos, Cavite. Martin Aliling, good evening. Vanessa May, good morning. Morning to sila ni Mama Vanessa. Watching live stream here sa super cold and freezing Minnesota State, USA. Keep safe and God bless always. Salamat, Gid. Jenny Solgon, mayong gabi. Si Alexis Torre, good PM. Greetings from UK to my family in Valladolid, Parañaque. Jinky Dialag doon, mayong gabi. Akson Mar, straight duty ba? Halin sa afternoon edition, ha? Please greet kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex R. Monteza, Milay Oligo, and all my family sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Thank you. Glenn Noel Lozana Olarte, mayong gabi. Great family Olarte, Lina Hinovea sa Barangay Kabatangan. Okay. Glenn Noel Lozana Olarte. Sige. May mga Hinovea man to sa Barangay Kabatangan. Okay. Mayong gabi, great ko mga tropa ko diri sa Barangay Pahanokoy sa Team Solsol kag sa family Lizardes. Okay. Si Janilo Sanzino, peked Sir Marbao, dapat manakpana kag si Raban ay aragoy. Oy, para makaladudla na sila. Salamat, Glenn. Sa 75 stars kagin padala. Vanessa Mayo, Aksumalon, kindly greet also to my CC, Mrs. Alvarez, Nitz Mercado Herrera of Barangay Tangob. Jinky Dialag doon, Arizona, Noel Amar, Yvonne Boiser of Germany, Lily King, of London, MM Bane Cafe of Tangob, pare Joshua Bia Pudding, and Alex R. Monteza, salamat, Gid. Okay. Salamat, ARB from Minnesota. Fernandez L. Eric Bengabi, Aksabalon ka, Action, salamat, Gid. Si Glenn Noel Lozana Olarte, shout out kay idol ko, Zakarki, bike ta, boss. Okay. Bike ka mo ko na, boss. Alright. Emma Alcuela Kelstrom, good evening, Aksabalon, live from Sweden. Rama si Lorna Diligencia, love you all, Hambalya. Okay. Iban. Alexander Pila, good evening, Aksamalon, watching from Zone 6, Barangay Hadubanan. God bless, salamat, Kid. Russell Gomez, approve. Alright, thank you. Mabalik ta, dugay-dugay. Standby. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante
komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may sumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwag nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isaglit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ko nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day!
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa action si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad sa Action Night Patrol, Martes nga edisyon. 36 minutos nakaligas atak ng alas 10. Sa sading hugada, hibaloon tara. Ang detalye sang mga reports sa aton nga mga aksyon na unit reporters sa nakalain-lain nga mga distrito diri sa Negros Occidental. Natulotawhay ng pila ka mga dalanon diri sa mga Bacolod City, partikularmente diri sa area sa nga dala sa Burgoso, tawhay na. Laka-laka na lang sa mga salakyan ang nagadinalagan. I-check tao na ang report ni Action Arlo Tikar. Ang nagasakop mga ka-aksyon sa ika-3 ka distrito sa Negros Occidental, balunta ang mga natipon niya nga mga balita. Action Arlo sa balita mayong gabi, please come in. Tudad sang Talisay sa nasambit nga territorial water inspection, duha ka mga persona nga lunsay mga mangingisda ang nagkaladakpan nag-inisda sa kay Rolando Cernada, 38 anyos edad, may asawa kag pumuluyo sang barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Kag ang ikaduha nga nadakpan gintilala naman sa kay Ray Iral, 39 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo naman sang barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Ang ining duha ang nagbayular ini sang Section 26 sang City Ordinance number 281 series of 2003 nga amo ang paggamit sang pino nga mga pukot, kag Section 6 sang City Ordinance number 366 series of 2003 nga amo ang fishing without permit. Na-recover sang mga apprehension officer sa sining duha, amo ang duha ka mga
fine miss fishnet kag subong man duha ka mga fishing boat nga ila sini tagsa-tagsa ka mga ginagamit sa pagpangisda. Kag ining duha ang ginmanduan nga magbayad sang bali 58,000 pesos bilang penalty fee may angot sa illegal nga pagpangisda sa kadagatan nga sakop sa syudad sang Talisay. More reports regarding sa peace covenant nga nag-ukol din patigayon sa Victoria City, Mabatian, buwas sa gabi. Reporting live from 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Nasa 10:40 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalin sa report ni Action Arlo sa Iluan tayo sigida ang mga balita naman. Nati po ni Action Roger Agutib dara sa Maya, ikaduang distrito sang probinsya. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong gabi sa report please kami. Yes, Action Marlon, may gabi sa itong mga ka-aksyon, mga balita gikan diri sa may norte kamay sa probinsya, kag diri sa aton nga area of responsibility sa siyudad sa Cadiz, Magindakop. Ang mga katapos ang kapulisan nga ini ang may kaso nga nakapinding warrant of arrest sa violation sa Republic Act 8249. Ang kaso nga ini kag daw gina-research ko kung ano ng 8249 kadaw bag-o sa aton ang tulad kita sa blatter nga tigindakop ang alas 3 immediate taklas sigid lamang hapon sa bahin sang Dalan Kabahog, Barangay Zone 3. Ang ginakop mo si Gerald Magbanwa Ibaha, 36 anyos ang edad. Nagini siya ang residente sa Purok Mahinang Panon sa Barangay Tinapan, Ciudad San Cadiz. By virtue of arrest warrant kagin-isyo ni Honorable Judge Rinal Puntevilla, ang presiding judge ng MTCC 6 Judicial Region sa Ciudad San Cadiz. Sa kining warrant of criminal case number 7619 na gin-issue sang July 31, 2012 pa. Kag 60,000 pesos ang recommended bill sa sining kaso nga ginatubang sining 36 anyos nga suspect nga si Gerald Magbanwa nga karon ang inisyal detinado sa bahin sang Cadiz City PNP kag ini ang ginapatigayon ng kaina sa pagpa-check up sa iya sining physical nga lawas kag pagkatapos nga physically fit man siya pagkatapos sinagid paibalo man siya sining constitutional rights ang ini siya ginaresto sa mga katapos ang kapulisan gipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Hildian Bispi. So detinado siya karon sa prisuhan diri sa bahay siyudad sang Cadiz. Action Marlon. Sa mga tumadulong nga report, balita gikan diri sa siyudad sang Cadiz. At para aton mga ka-aksyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Action Roger Gutib sa report sa Bacolod. Aksyon Radio! Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action Roger, 43 minutos nakaligas at tak ng alas 10. Mga balos sa ginayon ang report naman gikan sa una naman nga distrito sa ato sa probinsya. Report ni Action Nelson Patenio. Action Night Patrol Field Reports. Action Nel sa report ng gabi, please come in. Yes, Action Mar, mga gabi man, medyo maayo karon ang kagabi yun dire, kaginabi nagid sa aton sining mga sindiro, kaya nagatupa ang ulan karon gid nga gabi. Kagti medyo mabugnaw kagati sa ginahambal blang nga daw sa karon nga panahon daw usog gid ang trangkaso mga tao ga siniburo tungod sa pabaylo-baylo sa nga klima. So ang ano dire nga medyo matulutawhay ang mga pagsinalayo kag ang mga tanom na buhian naman tungod sa isa kasi manang mainit nga panahon nga amon sini
nasugata diri sa may nauna nga distrito sa Negros Occidental. Kadto anta aksyon Marlon ang pila ka mga balita naton. Striktong iga patuman sang katapos ang kapulisan sa Banwa sang Tubuso ang 50% passenger capacity kay man kabalo action Marlon may ara sang terminal nga ang iya sini nga ruta lin sa Tubuso pakadto sa San Carlos kaga strikto nga ginalantaw sa aton sini nga mga kapulisan sa pagpangunaman ni Pulis sa Captain Paul Kenneth Tamagan ang Chief of Police sa may Banwa sa Tubuso sa pagpatuman sang 50% passenger capacity kag ang pagpatuman man sang strikto sa pagsunod sang social distancing sa mga salakyan nga nagaparada dira sa may terminal sa may Banwa sang Tubuso. Yari ang iya sini nga pagpahayag action Marlon sa interview sa Action Radio. Naton sa Tubuso, I advise them na hindi tayo tama nga pagsakay sa pasahero, which is yung 50% na na capacity, kaya ara kita subong sa alert level, dapat i-implement natin ang minimum health standard as well as na dapat may ara sila sama ipakita ng mga dokumento lalo na sa prangkisa sa inasalakyan kag ila nga mga lisensya kung sila na-travel para magsa-safety sa ila nga mga commuters. Sa moto aksyon na Marlon ang nangin pahayag ni Police Captain Paul Kenneth Magan ang hipi sang PNP sa Tubuso sa interview sang Action Radio. Muning pinaka mga madulong nato nga mga balita sa Action Night Patrol ka-aksyon nyo Nelson Patinyo. Mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action Nel sa imo sa nga report. Antes na katuwa ng ato sa patrol, balik nga report ni Action na John Diaz. Si Homa Lomina, monitor Vanessa Mayo. Hello ko sa tanan nga viewers sang ARB number 1. Gerald Gadudo, all right. Si Boyko Saddam Hussein. Monitor ka media, always sa may salita. Barangay Elhis, Patamyo naman, Boyko family. Si amigo ta Don de Blanca, monitor man. Arilang Galantaw live sa Talisay City. Yan ang balik report sa nga patrol with Action na John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa balik nga report please come in. Action Mar, isa ka bypass operation ang ginkasakaina sa station number 10 dito sa area sa Purok Villa Rosa. Sakop ini ka barangay Handumanan da Action Marlon kung sa didak pa nila isa ini ka minor de edad. Actually ning minor de edad according to sa atong mga kapulisan ini siya dugay naman nila nga gina-monitor kaya actually may mga pangalan na gid man ini sa mga kapulisan Action Mar kag event sa barangay ha naka-istorya na ni sila sa pinakamakagawat tiging panumduman na nga mag-untad sa iyang pagsulod sa paburiga sa illegal nga droga. 17 years old din ang subject ng bypass operation kag nakawagi kan sa posisyon kag control. Ano minitanan kay mga sachet sa ginasuspechuan sa more or less mga 2 to 3 grams Action Mar kag ginabulabanta ini na gabalor man sa 15,000 pesos. No, may mga improvised lighter or disposable lighter. May ara Action Mar sa isa ka pipe bala no pipe na PVC nga kung sa dindig tuyo ginasulod gali ini mga sachet sa illegal nga droga kag nakuha man ini sa posisyon kag control plus ining 500 pesos nga bypass money Action Marlon. Ining 17 anyos karon ara dira sa custodial facility sa station number 10 pero pa-confirm pa nila ang matuod sa ning identity Action Mar. Samtang isa man ka bypass operation naging kasakainan sa kagahon sa station number 6 diri sa area sang Purok Amalis 1 barangay 40 sulod sang Bacolod sa Dakpan. Ang duha ka mga kalalakian si Paul John Bantigue 19 anyos kag si Eric John Esconde 31 ang edad. Na-recover diri sa posisyon kag control ining 16 na ka mga hits sa transparent plastic sachet sa suspension shoe nga ginabanta nagabugat sa napulo ka gramos kay may estimated market value nga nagalabot naman sa 68,000 pesos
pesos worth action mar. Mag 500 pesos ka may box money, duha ka improvised tutor, isa ka matchback, kag duha ka mga kahigta nga dito man nakuha ining mga illegal nga droga. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nagasaling sa totoong mga ka-aksyon sa rintiman nga bahin sa Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Night Patrol Field Report. Salamat Akson John. Sa akin headline tabalakay ng peke nga bulong. Ang NBI dito sa Central Visayas, the NBI Region 7 na ni nagatingwa sa karon mga ka-aksyon nga usisa ining report ka na bato nila may kantaran sa pagtago hording nga tawag man sang fever kag flu medicines. Te ariyo dito sa Caloocan ginang ato sa naging report nagkala ato kay bantong 100,000 pesos nga balor sang paracetamol tablets dito mga ka-aksyon Central Visayas. Ang NBI National Bureau of Investigation ginatutukan man ng mga ka-aksyon kay may report ka na bato sila nga may nagahord, may nagatago man kag may nagapamaligya man peke nga mga bulong. Kay man may kakulang to sang mga bulong mo dito siya sa ila sa nga lugar. Ginlakip ini sa NBI sa ila sa nga monitoring program. Dapat mangin banasig kung tani ni ay balaan ni sang mga supplier, balaan sa mga nag-hoard na mayara sang pagpanilag sa ila. Di man nila ni pagtaguon pag Manila ni. Saan yo base kon poderoso mga tao ang sa likod sa nang report nga hoarding dapat wala sa pinilian ha. Kung maramatod-an kag matukiban nga may hoarding nga mga dapat gayon kadakpa kasuhi para nga hindi mapamarisan sang iban. Ayo, si Ashley Oiko, good evening, Aksumalon, salamat gid. Monitor gid sa digag na matanion. Samtang nakadalom ang kagabihon kabay pa ha. Kabay pa nga mangin matawhay lang ang ato sa nga sitwasyon diri sa Bacolod, sa Bugos nga Negros Occidental. Kamusta mga ka-aksyon aton dira sa may banwas ang hinubaan? Kamusta ang sitwasyon dira sa mga nabagyuhan? Apektuhan sa nga bagyo Odette? Buwas nga adlaw mayara sang opisyal nga magakadto dira sa inyo personal. Maghatag sang dugang bulig para sa mga nahalitan sang nagalaslas nga bagyo Odette. Way pagid batia ang kunano na to ang nano na mamiyuran na balato yadtong ipadala nga bulig pinansyal sang gobyerno nasyonal paagi sa nagalain-lain nga mga departamento. Atong 90 million pesos nga emergency housing program, emergency housing assistance program sa NHA, sa National Housing Authority. Kung tani po sana tani ito papanagtao galing kay mayara sang pangabay pa ang DILG nga dapat mayara sang joint memorandum nga ipagwa. The emergency kung nagada pangita sa tao kung tani, adon to kung may development na di follow up na ni Balabas. Plus ang 41 million pagid nga ipadalaman sa Bureau of Treasury, sa National Treasury, kaya pa sa proseso nga pagkasundon. Subong ho. Ay pila na kaadlaw ang nagaligad maka-aksyon sa nagalaslas ang bagyo Odette dira sa may Southern Negros Occidental. Ang kabangkalan hinubaan kay si Balay labing apektado. Ay banway pagani atop tubtub subong ila sa mga puloyan mo. Ang provincial government sa Negros Occidental nagapain man 50 million pesos para sa roofing materials lamang prote kon ediron tagid. Kulang na kulang gid ni. Kalindibo ka mga pamilya kay individuals nga nagkalaapektuhan sang nagluntad nga kalamidad. Sige, 54 minutos na kaaliga sa tak ng alas 10.
Si Ging Aliv watching live diri sa may Villa Estefania. Sa nga bahin mga kaaksyon, agi sa ambahanon, ang inyo sa nga pala tunturan action at patrol mga takaw naman temporaryo. Nagabalik ini buwas same time, same station, 9:30 until 11 p.m. Kiss me goodbye. Salamat sa tarantaran nga mga nakigabahin sa ato sa nga pangalagad. Sa Martes edisyon sa inyo sa nga pala tunturan, Action at Patrol. Nagabiling kita sa gayapon sang mayad-miyad nga pagtulog. Good night, sweet dreams, sleep tight. Naghalong kita sa gayapon sa COVID-19. Kabay pang hindi lang magdako, magdamo pagid. Ang kasos ang COVID-19 pagbugtaw naton buwas. Sa karat sa gayapon sa katos sa mga aksyon na unit reporter sa bayan sa News Center Action and Defensor, sa Patrol Action John Diaz, Action Nixon Tahom, Action Arlotica, Roger Gutib, Action Nelson Patenio. Dari sa Technical Control, ato na yung katuwang Action na Nelmar Madera, with IT expert, Christian James Binares. Sa kalan sa regular nga anchorman Action Eric Magbanwa ako naman. Action na Marlon Henupay. Mga ka-aksyon sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!